This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Sang nagaedad kamo 16 tubto 24 anyos, ano ba lang inyong ginakasakuan? Diri sa syudad sa Kabangkalan, isa ka grupo sa mga kabataan ang nagpaninguha agod nga mapatindugan sang puluyan ng mga katigulangan nga nagubaan sang balay tugas sang Bagyo Odette. Paano bala nila ininahimo? Ini sa sininga episode sang Baganihan. Sa sininga papag nga himo sa naguba nga salog kag panit sang sin, temporaryo nga nagapuyo si Lola Crispola Patinia sang guba sang baha kag mabaskog nga hangin ang iya puluyan sang Bagyo Odette sa barangay Tapi sa Kabangkalan. Istorya ni Lola Paula, halos nawad-an na siya sang puwersa samtang nagatinguwa nga makasalbar sa halit ni Odette. Puti pagkabaon na. Idalagan ko. Sakit daga ako niyo. Kay kusog ko kay tasing tao. Di magkumanaog. Kay naluig kusog kong balay. Ang iya po nga lalaki among nagpasan sa iya palayo sa nagakarumpag nila nga puluyan. Tub-tub nga nakapangita sila sang masilungan sa balay sang ila kaingod sa purok kalubihan sa barangay Tapi sa Kabangkalan. Pigado pa tanganan. Mag-amo pa tasin mi. Baskiton pa. Amoy. Pareho sa iya, nawasdak man ang katunga sang puluyan sang iya himata nga si Benvenida Patinia nga himo sa kawayan amakan kag nipa. Suno kay Benvenida, sa tuman kakusog sang hangin kag ulan nga dala sang bagyo, wala niya na nakita ang naglulupad nga panid sang sin sang iya balay. Sa tunga sa madulom nga kampo sang katubuhan, sila nagpasilong kag nagpaligad sang gabi. Basta gid kami da magalising ko tungod ka baskog sang sang ulan. Nagpalipod lang kami da tapos ang dala namon nga bayo nabili na lang da sang kampo tungod basa man. May 2 ka kilometro nga lalakton halin sa highway pakadto sa balay nanday Lola Paula kag Benvenida. Amo nga halos wala man nakalabot ang mga bulig para sa ila. Ang mga magparyantihanay nga kabataan nga sanday Christian Colin Delfin, Charis Divine La Chica kag Giancarlo La Chica ang nagtinguwa nga sila ang mabuligan paagi sa ginlunsar nga Bangon Ta Project. Nakita namon nga damo gidya ang na-damage mula sa Bagyong Odette, sir, ginbilin sa Bagyong Odette. So kami nga mga youth, tapos na namon libot-libot, may ginatiniran kami na nga balay. Nagdira sa balay, brainstorming kami kung ano ang amon pwede mabulig sa community. Upod sa katapos ang kabataan sa kabukiran para sa kauswagan, nanawagan sila sang bulig pinaagi man sa social media. Una pa lang gan, sir, hindi pa gina-clear ang dalan, sir mo. Damo pa na yung naglatumba nga kahoy. Subong lang nga doon nagkayo. Ang amo na de, ang mga materials di nga gingamit, sir. Halin na sa patio. Dira lang na da, ginakwat namon pakadto de. Layo-layo. Oo. Ginapang sakwat na rin naman pakadto. Di kay hindi makasulod ang salakyan kay may nagkalatumba pa nga kahoy. Wala sila maglaom nga makatipon sila sang pondo. Mga duga nga construction materials kasubong sang galvanized plain sheets, mga kahoy kag kawayan nga donasyon halin man sa pila ka mga donors, kadaman diri mga netizens. So 18 volunteers na daan kami, sir mo. Okay. So mansigdala na lang kung anong kaya bla dalon. May mga gadala sim, may gadala container, mga gamit sa pag-ubra. Do kasadya na lang man bala nga gabi nuligay. Kaupod ang katapo sa mga barangay tanod sa idalom sang Centennial Force Foundation Organization Incorporated kag Adarna Youth. Gindagyawan nila ang pagpatukod sang puluyan para sanday Lola Paula kag Benvenida. Exceptional pag dyan mga tigulang bala sa mga gaisanon sa ila puluyan tapos tigado siling namon makabangon ni sila pero basi mabudlayan di sila balahaw. So kinanglan namon nag-formulate sang idea man nga makabulig sa ila. Pila man kay inadlaw nga ginantos nila ang init kag kakapoy, tubtob nga mahuman ang mga puluyan sang 2 sa 4 nila ka mga beneficiaries. Yagal isang youth nga mag-lead bala. Nga mo ni kaya tayo magbulig, yung nga kisaban
daw kung youth ka, daw ginambalang ka balang IML, amo na ano nila sa ML. Pero gusto naman i-prove nga hindi, kaya naman niya nga mag-lead sa mga initiative nga makabulig dyan sa mga tao. May ginabatsyag nga balatian si Lola Paula kag sa edad niya wala niya naman ginalauman nga makaistar sa bag-o nga balay. Sa kalipay, iya kami gintour sa sulod sa niya simple nga puloy-an. Pinalipay ka ko. May kaluoy mas sila ko, bin pa. Oy, salamat ka kuda ko sila ya. Ay, lang po yung Lubos man niya ginkalipay ni Benvenida nga sa iya pagbalik, mahumana ang iya bag-o nga balay. Takay kung hindi man tungod sa ila bala, siguro wala pagid kami subong Nakapatukod ba lang? Oo. Wala siya sang kabataan, pero sa bulig sang katapos ang KKK, wala niya nabatsyagan ang mag-isahanon samtang padayon nga nagabangon sa halit sang bagyo. Wala ko mga kabataan, pula mo kung kabataan nagbinulig. Pina mga kabataan na sila na tanan. Di, kami ya daw nagpatawhay lang. Sila nagpangunga sa amon mga ID di. Nagway, ikaw tidamo gislamat. Magluwa sa Bangon Top Project, ginlunsar man sa mga kabataan ang Organized Joy, isa ka programa nga nagatuyo magpalipay sa mga magagmay nga kabataan pinaagi sa feeding program. Bisan may mga obligasyon kag may klase, nagapadayon man ang ila relief assistance program para sa iban pa nga nahalitan sang bagyo sa nasakpan sang ila barangay. Mga tao naman dito sa Purok Adarna na gusto man bala sir mag-avail sang mga pagkaon bala or mga crops nga halin di sa mga suludlon kag sa mga uma-uma, dito na lang nila sir ginaano sa amon, do baga ginabakal nila sa amon kag amo na nang magamit na nila sir. Kag ang fund na sir amon asa ginasupport man namon sa Bangonta. Ang katapos ng non-government organization nga si Jack Magbato, bilib man sa nahimo sa mga kabataan. Nagapasalamat man siya sa pagsabat sa mga pamatanon sa iya paghinyo sang bulig para siya mga anay kiingod balay nga nahalitan sang kalamidad. Kag sang time sang bagyong Odette, ang mga halos mga tatay sako gidya, sako ginaya nga siyempre ila pa ni malayla unahon. Kita ko man nga mas hapos ang pamatanon itap bala. Kaon ang ilang interest man para mani magupod sa pagbulig. Sino man maglaom nga sa amon din namon nga kapasidad nga makaya namon nga mabuligan lang pa kayo ang balay kag kami nagapating ina nga balay dignified na. Amo gina sir ang damo kong pasalamatan sa ila. Kabay pa nga wala lang bagyo. Kay nakayo ang balay ko ni sa bagyo, pero kabay pa nga wala lang rat bagyo. Mga huben kag mga millennials, ining masami mabatian sa magparyentihanay nga Sunday Christian Giancarlo Charis, Eunice kag Crisan nga upod man sa iban pa nga mga volunteers makabig nga paganihan. Ila ginpakita nga wala sa edad ukon sa kadakuon sang bulig sarang mapabatsyag ang pag-ulikid sa mga nagakinahanglan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.